Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, sa 2 na bulan na sang Setyembre tuig 2021. Uy, 114 ka adlaw na lang ang nabilin. Uy, Pasko na, 121 dias na lang lumpat na kita sa tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Ari naman, Department of Health nagbakal 31 ka units sang video conferencing equipment. Ba, puwerte. Overprice? Dako-dako ba ang diferensya? Si Gordon Ping kag Aimee, siling sang presidente, hindi na dapat kamo ibalik sa Senado. Puwerte. Basiwa, nangabay, pati ng sangguniang panglunsod, ibalik na sa ila sini palangakuan. Ang mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang kadahon taon na. Laslas subong ang kuwa. Porte. Panagitlon ang kuwa sa mga report. Labi na kay medyo grabing pitik sa ila ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi ipagpatihon ang kuwa pati na ang mga senador. Ari na. Sa hearing sa House Committee on Public Accounts, din report sang kuwa naman nga naggasto kuno ang Department of Health sang 11.9 milyones para sa 31 ka units ang video conferencing equipment. Kabilugan ang balor sang isa 380,000 kada unit tabi. Pero siling sang kuwa pwede mo mabakal sa 120,000 kada isa. Baka dako-dako sa diferensya? 260,000 ang diferensya kada unit? Ang gobyerno sa nabalaan ko, gapatigayon sang bidding. Ang bidding, ang magadaog ang pinakanubo. Hindi pwede mapirding gobyerno mo. Kinanglan ang pilion niya pinakanubo. Di ano ni natabo naman sa kagamitan ni sang video ni. Hindi na niya amo. 380,000 kada isa. Pwede gali mabakal sa 120,000. Sos kada isa, ganansya ka 260,000. Sobra naman na. People's money ini. So, ano ang masabat sini? Department of Health naman. Bao galing gaga pinagusto sila. Amak mo bilyones agin pain nga budget para sa ila. Di pinagusto sila bakal, ang malain pagid. Wala yung mabayran. Ang mga frontliner. Di nagkadto tong bilyones nga to.
daw hindi na maintindihan Porte na ning iskandalo. Porte magyapon ang dipinsa ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang punto ko mo ang programa ni Presidente Rodrigo Duterte nakatutok sa diin sa illegal nga droga kag korupsyon. Ang hindi ko maintindihan mo pamangkot malagi kung gatutok ang administrasyon Duterte sa korupsyon, tiaryo, ang ginaimbestigar sa Senado, korupsyon dapat updan niya Kay korupsyon ng propaganda sang iya sininga administrasyon, ti karon ginausisa ang korupsyon, ang report sang kuwa, imbes nga buligan niya, justa, winaswasan niya yung kuwa, pating senador nagkalalastra. Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name ng amat-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod.
kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ako nagdamog ko dita at that time no simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA revolution so nagdamog isa nagdamog dito no so that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subo ang nag-rely. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasais 48 baw ga monitor ako perting balbal ni Presidente Rodrigo Duterte kay Gordon Ping kag Aimee tatlogid ka senador ang inarangkada ya siling sang presidente nya ining tatlo nga ni hindi nyo pag-ibalik sa Senado. Hindi man ni magbalik sa Senadong tatlo kasi Ping ni madlagan niya presidente. Siling niya, ini nga mga senador nga ni, hagad niya sa exhibition para sa eleksyon. Niya gaapila ko sa pumuluyo nga hindi na sila pag-ibalik sa pwesto. Hindi ko maintindihan, hindi pagpadalaga nun. Siya ya presidente na madlagan siya vice-presidente. Daw hindi amo. Grabe ang arangkada ya. Nya ini sila, kada Senador Richard Gordon, Aimee Marcos kag si Ping Lacson, ay sos niya. Wala gid pulos, ga exhibition, kuno abi naga-imbestigar, pero ang plastada, eleksyon. Ay, terrible. Pati si Aimee, abot ano matabuos ni. Ang mga Marcos, hindi matago, dako ang bulig sa mga Duterte. Rason nga ginpalubong gigani si Ferdinand Marcos anay presidente sa libingan ng mga bayani. Ariyaw, inarangkada ya, pati si Aimee Marcos, inarangkada ya, siling niya ni si Aimee, nagbisita ni sa anak ko kay Sara, kay Luyag Madlagan, vice-presidente. Dahil hindi ko maintindihan ang punto ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang tanan niya may kinamatarong magpapili. Papili gani siya vice-presidente nga, presidente na siya. Ang iba niya, hindi siya gusto padalaganon, daw hindi amo. Galing kaya ang tanan nga ni, nag-ugat gid sa investigasyon sang ginaligar parte nga binaklanay sang gamit sa COVID nga ang iban depektoso, ang iban overpriced suno sa aligasyon. Kagang masakit gid kay ang mga tao malapit sa iya, amo karon ang ginaimbestigar. Tatlo ka mga Chinese national ang karon ginaarangka sang Senado. Kag suno kay Ping Lacson, gapanik na ang Malacanang. Kay ang masunod nga mga investigasyon posible manuktok na sa ganaan sang Malacanang. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ako upod ako sa panawagan nga ang basiwa kag prime water dapat i-reinstate ining 60 ka mga empleyado. Kaya ako empleyado makumo. Masakit masakon nga makakas kag iban pagid nga mga empleyado nga mawad-an trabaho. Abi nyo, hindi lahog-lahog nga mawad-an ka trabaho. Diha makaluwa siguro ang nagalawa sa mata sining mga empleyado. Amak mo, may pamilya ka, mawad-an ka trabaho. Ako upod ako sa panawagan nga ibalik. Galing
sa nasiling tana ang lahi sa Pilipinas kabudlay. Nga agagin palin ang mga empleyado, anong rason sang basiwa kag prime water? Redundancy sa posisyon. Ambot silingon, ining ginagalin ng mga sisinta, nabustlan na ning ilang mga posisyon. So kung ibalik sila, madulubli na. Hindi na pwede. Nga ang isa ka posisyon, 3-2 ang magapungko. Amo ni ang problema. Ikadua nga problema, motion for reconsideration nga ipasaka sang basiwa kag prime water. So abot silingon, ini legal nga proseso, lawig ba ni? Malawig ini nga proseso. Pero mas mayo na lang na nga nakadesisyon na ang aton sini pila kasangas ang gobyerno, labi na gid ang Civil Service Commission sa Region 6 nga ibalik ang mga empleyado. Kung anong dangtan sini, malawig-lawig pa ini. Ambot sa aton silingon, sa lahi sa pungsod Pilipinas, mabudlay nga makabalik ka dayon. Kung ako pasugtan na, bet, ibalik ko, hamak mo nga mawadaan kimo trabaho, may pamilya ka, galing amo na mabulubudlay ang lahi kay may proseso nga ginasunod. Kung nagsiling ang civil service ibalik, siling sa prime water kag basiwa, nya okay, mapile kami motion for reconsideration. May mga ahensya pa sa gobyerno nga dapat nila kadtuan. May problema pag sinubra lang ang mga posisyon sa basiwa kag prime water. Amo ina ang dako nga problema. Pero sa nasiling na may konsuelo. Kaya siling sa civil service, ibalik ka. Kung ano ang dangtan sa legal nga proseso, sa batalya proseso, sini mga empleyado, hulaton ta, natalana nga tion. Sa nasiling ko na, hindi ini madali-dali. Nagakinanglan ini sang panahon, abogado kag abogado, engkwentro legal sa kausa sa mga empleyado. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada. Time la 7:04 na, standby na sa atong Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,